lumiwid i-desisyon na gaan sila sa experimental period, no? For 2 weeks, 2 weekends. Okay. Para mabalance ang coming ng administration or sa chairman sa Committee on Market kasang laws, ordinances, and good government kung wala there is a need sa paghatag sa ordinansa o paghibo sa ordinansa. Ang kabayan sampayag ni Councilor Dindo Ramos. Kalakip na ang mga sangguniang kabataan kagawad sa makabaton sang honoraria. Ini matapos sa perubahan sang 10th Council sa sangguniang panunsod sa final reading ang ordinansa nga nagahatag sa honorarium kag iban pa nga benepisyo sa tanan nga elected kag appointed SK officials subong man hatagan sang pondo. Sa interview sa Aksyon Firing Line ni Bacolod City Councilor Israel Salanga, co-author sang ordinansa nga 25% sang pondo sa isa ka barangay ang ihatag para sa mga SK officials. Nagsaka naman sa 184 ang kaso sang dengue sa siyudad sa Bacolod kaya nagpabilin sa 4 ang patay halin Enero tubtob Hunyo 4 sininga tuig. Sa pinakauling nga datos ang ipagawa sa Bacolod City Health Office ini ang 129.3% nga mas mataas si kumparar sa 82 ka mga kaso tinalikdan nga tuig sa parehas nga panahon kag may 2 ka patay. Nanguna ang barangay Tangub kag Estefania sa may pinakamadamo nga kaso nga may tag 20, Singkang Airport nga may 18, Mandalagan nga may 14, Mansilingan 13, kay ikalima ang Granada nga may 12. Ika-anong naman tudo ikarapulo nga pwesto ang barangay Alihis, Sumag, Villamonte, Takuling, Banago, kag Kabug. Suno kay liga ng mga barangay President Lady Gles Gonzales sa iyas ni nga barangay nagabutang sila sa larvicide sa makalog nga posible pamugaran sa mga lamok. Suno kay Gonzales, padayon man sila sang lapnagon nga information kag education campaign batok sa dengue. Nag-ano kita larvicide sa mga stagnant waters, may fogging operations and may cleanup drive. Kaya pagpahibalo sa ato na pumuluyo on how to prevent dengue. It can be in campaign, people's participation and information campaigns. Si ABC President Lady Gles Gonzales. Nabato na sang grupo sa mga negosyante sa Batsan Department of Labor and Employment Region 6 angod sa apelar nila sa National Wages Productivity Commission sa ginpatuman nga wage increase sa Western Visayas. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni MBCCI Chief Executive Frank Carbon nga wala pa nila nabasa ang kaundan sa Batsan Dole 6 kag natalana pa nila nga itugyan sa ila abogado kag diskusyonan ang masunod nga tikang. Sunod kay Carbon, Mayo 23 sa nagpadala sila sang apelar sa NWPC nga nagapangabay nga hindi anay ipatuman ang wage increase sa Western Visayas bangod tuman ini kataas. Naibaluan 55 tubtob 110 pesos nga saka sa sweldo kada adlaw sa mga mamumugon sa Western Visayas anangin epektibo na sang Hunyo 5. Wala na sang nabaton nga reklamo ang Department of Labor and Employment Region 6. Halin sang ipatuman ang Wage Order number 26 sa tung Hunyo 6 tuig 2022. Ginpahayag ni Dolly Region 6 Director Attorney Sixto Rodriguez, makabig nga premature pa ang order para ma-determine kung ang mga employers nagalapas o kung wala, bangod ang ibang empleyado wala pa man nakabaton sang sweldo. Dunga pa ni Rodriguez, mahimo sa unang semana sang Hulyo magabisita ang Inspection Authority kag Labor Inspector sa mga establishmento kag mag-monitor sa implementasyon sang wage order. Nagsungka sa Negros Occidental Police Provincial Office ang isa ka re-elected councilor sang Banwas ng Moises Padilla nga may kaso nga pagpanghimulos sa tung Martes, Hunyo 14. Ang konsehal nga nag-edad sang 46 anyos ang nagapangatuban sang kaso nga rape kag 5 counts sang act of lasciviousness. Ang warrant of arrest sa kaso nga rape ginpapanawag sa tuong Oktubre 15, 2021 ni Acting Presiding Judge Eric Anthony Atenao Dumpilo sa Regional Trial Court Branch 64. Wala sang piyansa nga gintalana ang korte para sa temporaryong kahiluwayan sa konsehal sa kaso nga rape. Samtang ang warrant of arrest naman sa kaso nga 5 counts ng act of lasciviousness ang ginpapanaog ni Presiding Judge Maria Lynette Salhay Eusebio sa Municipal Circuit Trial Court sa Isabela Moises Padilla sa Desyembre 2, 2021. Ang kaso may angot sa reklamo sa isa ka 18 anyos nga babae matapos ginaligar ginhimuslan sang konsehal sa madamo nga beses sumugod bulan sa Enero tubtob Abril tinalikdan nga tuig 2021. Ang konsehal ang yara karon sa kustodiya ng Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental. Sa mga duga pa natin nga balita lokal, ginpahayag naman ni Silay City Mayor-elect Judith Gallego nga ang ginakabalakan nga pagnubo sa Internal Revenue Allotment ang isa sa iya gintalakay sa iyas ni nga pagpatigan sang courtesy call kay Governor Bong Lacson.
Sa Interviews Action Reports Afternoon Edition, ginbahay ni Gallego nga ginahatagan pagtamod sang gobernador ang ira tungod sa dako nga papel sini sa pagpalakat sang lokal nga gobyerno. Sa piyak nga bahin, ginplastar man ni Gallego ang mga paghahatagan sini sang pagtamod nga mga programa sa syudad, partikular na sa ikayong lawas ang kada sila inon ka ang pagpaayo sa mga dalanon ilabi na sa nabukid nga bahin sa lugar. Pila sa mga programa ang mga pagbutang sang help desk sa ospital nga mag-operate sang 24 oras agud mag-akomodar sa mga pasyente nga wala sang ikasarang sa balayran sa ospital kag kulang ang inugbakal sang bulong. Sa mga dalanon, i-develop ang mga lugar nga hindi makaguba sa durang manggad sa tuyo nga mapawakod pa ang turismo sang syudad. Si Senator Winnie Chalian ang magaserbing nga guest of honor sa ika-84 nga charter anniversary sa siyudad sa Bacolod sa mabot nga Sabado, Hunyo 18. Patigayon ng programa sa lobby sa Bacolod Government Center tak na alas 9 sang aga. Ginpahag ni Councilor Renicito Novero nga magahatag man sang mensahe si Mayor Evilio Lunardia kag kilalahon ang mga outstanding taxpayer kag government employee. Sunod kay Novero, ini na ang ikalimang nga tuig nga sa Hunyo 18 ginadumdum ang Charter Day sa siyudad nga sadto ginahiwat sa kada Oktubre 19. Ang June 18 ang special non-working holiday base naman sa RA 11146 o kunang Bacolod Charter Day. Opisyal nga ginakilala sa lay ang Hunyo 18 ang nga adlaw nga ginpermahan ni Presidente Manuel L. Quezon sang Commonwealth Act No. 326 nga nagahimo sang City of Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Pagbakuna sa mga bata ako na pagsaka sang severe kag critical COVID-19 cases, ginalantaw sang DOH nga matabo sa bulan sa Agosto. Samtang PayPal nunsyo nagapangabay sang pangamuyo para sa ikayong lawas ni Pope Francis. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa mga sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan Okay, good morning na dira kay Ana Sinoro. Enrique Caballo Subaldo Jr. Good morning, man. Good morning. Sa amon friend gali kay Grace Ginglo. Morning. Kumusta ko no ang bakag dila mo. Ay kakahapon na may ginpanyagahan bla kami. Oo. May gin-order kami nga ano gani panawag ni ay ng crispy pata. Ay, wow. Ito daw guro mo tao doon kung pasado or nagkatol. Nagkatol iya nga ako. Ay nano na iya man. May lang way naghabok nga akong sungad. Ano ko kita ni pouty lips. Pouty lips si Gutani daw si Kuan Gutani Angelina Jolie. Angelina Jolie kag si Kuan si nang si sa Kuan bla sa Wawa si Kuan bla upo di Willie Si Ann Curtis. Upo sa ni Willie Rebellion. Uy, mo kay istorya yung isa ilo mo na sa isa lain nga network. Ang galing. Yung mahal. Si Vice Ganda. Vice Ganda. Ano man yan. Galakat ka taring ka unang sungad.
Nilakot ko ng sungad. Wala eh. Hindi, ginimnan man testament. Why Wala na. Why na? Kaya daw na sila isang kwan niya, sir. Ipatawag mo. Uwi mo nga kwan daw di Mayo. Tinagkantuan yung isang staff niya, sir, nang basi sa tungod nila sa ginbutang namon nga. May ginbutang sila nga daw, ano to. Pero ikaw lang man ang nakabatsyag. Tatlo kami eh. Tatlo ka mo. May ginbutang sila. Siya basi tungod na, sir, sang kwan, sang native chorizo, butang namon. Abot mo silingon, ang native chorizo, hindi Mayo, gali. Di ba si Bangdan niyo pa? Di ba lagi refund? Wala lang ipabayran. Wala ipabayra. Abi, kung ipabayra, pag insinyo ka, i-shout out, adi. Ay, yung pabayran niya sa ako, nanong ginamo namon, bro. True. Hindi ko dahil nang hindi mo lang kami bago lang nagkaon sa crispy pata mo. True. Kamalo kami ko Pero sa una, niyo palang natilaw na discovered niya or naubos niyo na? Why? Damo, why pa pagtilaw, kaduha. Ito hindi mayo. Na hindi amo. Kaya kung nagkakon gid tinanong ginamo ko, basta sumungro pang lawag. Galing kay ambal ko ng galing sa mga podcast ko nang natabuan na. Timingan. Might be nga natabuan. Pero dapat ikaw mo ginaya, dapat sa quality nyo daya control. Ang upod mo mga same age mo man? Manghod ko sa kumanghod ang isa okay. Hindi ka mo gusto nga maghugot inyo tang kugo. That's why nga wala ka mo init pa daan kagapon. Ay, init gapon. Nan. Di ba order kami ng crispy pata? Dapat utan-utan lang ka mo danay. Huwag kami ng lima mo. Okay, manyagili love mo no. Anyway, sige lang hindi ko natabuan na hindi man hungod Hindi man sila gusto nga mag-amo na nag-serve sa amo. True. Enrique Caballo Subaldo Jr. Presil Doktora Plotenia. Hindi sa doktora actually middle name niya lang niya ang doktora. Yes. May kilala mo kapilido doktora. Pero hindi sa doktora. Hindi. Sige. Lalaki pa. Marilo Varon. Si Kagawad Ems ara gyapon Yes. Dali lang December. Good. Daw hindi pa nagalim daw yun Sige, go Kay Ray Flores Barrioga, good morning man. Kay good morning luwat si Priscilla sa ano siya gali? Barangay 8. Sa barangay 8 lang sa gali. Tupad sang barangay 9. Kag 7. Kag 10. Kalayo Layo lang 10 niya. Sige 7. Ganin Ganin no? 7, 8, 9. Good. Kay Grace Ging Law, mo nigaling greet mo. Good morning man. Kay amo ni sa nga din ang kuan mo ang payor. Payorist. Payorist. Good morning, payorist. Yan ang ako mabayad tinulong sa namon. Siyempre. Kalain, wala sa choice. Wala isang gan option. Masing tayo option. Kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Thank you so much. Kay Nathan Borromeo, good morning. Naga-monitor sila sa Barangay Panakiao, Isabela. Greet nilang tanan nga pumuluya sa Barangay Panakiao, Isabela, kag sitio Sulbod. Moises Padilla, nga pamatigid sa Aksyon. Gasigabong gid, especially Borromeo kag Hermoheno family. Bugtaw Panakiao, good morning. Halin kay Sir Nathan. Licensed professional teacher, master's in education. Bugtaw Panakiao. Kompleto. Sige. Kay Che Zamora, good morning and happy pag-greet ko no 33rd wedding anniversary to me. Say, kagay sino? Ay sino, ma'am? Anong pangalan sang bana mo? Kay Juliet Cabrestante, good morning man from La Carlota City. Sa kay Teresa Linakayaw, morning dara sa imo Tiray. Mari Tiray, morning. Star Mayo, si Ma'am Van, kag si Dr. Matt Mayo, morning. Sol Lama Barnacha. Sarika Bacolod. Mayong Huwebes kuno, taga Barangay Handumanan, ginatamyaw. Good morning. Ginatamyaw. Ang mga taga Barangay Handumanan. Homa Lumena, good morning man. Renante Arbillar. Good morning Sir Boy and Madam Eden, watching from San Carlos City. Uy, bayang buntag, kaninyong tanan. Belated Happy Father's Day sa 19 Sunday pa. Sunday pa, Migo Renante, ang Father's Day. Yes. Because ang Father's Day gina-celebrate na every third Sunday of the month of June. Kaya ang Mother's Day, second Sunday, di ba? Second Sunday naman yung Mother's Day of May. Oo. Of May? Of May. Unag niya mga iloy. Una na yung mga iloy. Gusto na mga iloy akong una mo. Stand by na kita na sa aton mga balita national.
Aksyon! Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Sa detalya na sa ato nagapangunan ng mga balita nasyonal, ginalantaw sang Department of Health ang posibilidad nga pagsaka sang severe kag critical COVID-19 cases sa bulan sa Agosto. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa karon nagapabilin nga stable ang severe kag critical cases sa pungsod kag hindi man overwhelmed ang mga hospital. Sunod kay Vergere, ang projections ng DOH ginaangot sa manubo nga turnout sang mga nagapa-booster shots batok sa COVID-19. Una ginpahayag ni Vergere nga importante nga mapabilin ang manubo nga kaso sa severe kag critical cases kasunod sang naobserbahan nga pagsaka sa kaso sang COVID-19. Nagapangabay sang pangamuyo para sa ikang lawas ni Pope Francis si Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown. Ginabalabot sang Papal Nuncio nga may ginabatsyag ang Santo Papa sa iyang tuhod kung nga nakanselar ang iyang mga scheduled engagements. Una na ginpaiway sang Vatican ang pagbiyahe ni Pope Francis sa South Sudan kag Congo sa Hulyo 2, 2007 bangod man sa panugyan sa iyang mga doktor. Hindi naman mahimo pa sang Santo Papa ang pagselebrar sang Corpus Christi Mass kag prosesyon sa mabot nga Domingo, Hunyo 19 tungod sang iyang kondisyon. Ginpahayag naman ni Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles John Brown yung ginapasiguro ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. nga nakahanda siya magtrabaho kaupod ang simbahan katoliko. Ini ang ginpahayag ni Marcos kadungan sa pag-courtesy call ni Brown kay Marcos. Una na nga nagpahayag ang simbahan katoliko nga magpadayon ang komunikasyon sa gobyerno para sa ikaayos ang mga pumuluyo. Nagapangamuyo man ang simbahan para sa masunod nga administrasyon nga mangin matud sa serbisyo nga nabase sa hustisya kag pagproteksyon sa dignidad sa mga Filipino. Naimaluan na tala na nga mag-umpisa sa Hunyo 30 ang termino ni Marcos. Malapit na sa karon makompleto ang pagpanghatag sa fuel subsidy sa sektor sa pampubliko nga transportasyon samtang ginupisahan na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagpanghatag sang second tranche sang ayuda. Tubtob Martes sa 31,992 na lang sa 264,578 ka mga benepisyaryo wala pa nakabaton sang ayuda nga 6,500 pesos. Ginasaligan nga matapos ang distribusyon sa public utility vehicle operators kag drivers sa mabot nga Biyernes, Hunyo 17. Sa bahay naman sa delivery riders sa idalom sa Department of Trade and Industry, ginpahayag ni LTFRB Executive Director Tina Aksyon, 22,517 sa 27,777 ang nahatagan na sang ayuda. Sunod kay Aksyon, nakaangkon sa problema sa detalye sa mga riders sa ila GCash o kun PayMaya. Nagpanghatag ang fuel subsidy paagi naman sa Land Bank. Ginaabi-abi sang tatlo ka senador papangayos ang pasaylo ni Presidente Rodrigo Duterte kasunod sa inisyal nga desisyon nga tugutan ang operasyon sang online sabong sa piyak sang madamong reports angot sa pagkadula sa mga manugbulang kag kaso sa mga Pinoy nga nagataya nga nalubong sa utang. Ginpahayag ni outgoing Senate President Vicente Soto III nga mas maayo na lamang nga ulihi ikumparar sa wala na gid nagpangayos ang pasaylo. Pareho nga reaksyon ang ipabutyag man ni re-elected Senator Joel Villanueva kagindayaw ang outgoing president sa pagdesisyon nga untaton ang isabong operations matapos nakita ang negatibong epekto sa nasambit nga online gambling. Samtang gipahayag naman ni Senador Ronald De La Rosa nga wala na uli sa papangayos ang pasaylo si Presidente Duterte kagin pasalamatan ang outgoing president sa paghatag balor sa ikayos ang pumuluyo ikumparar sa makuha nga revenue nga ginakuha sang gobyerno. Sa iban pa nga balita national, nag-adjust na sa presyo ang mga nagahimo sa tinapay sa Pilipinas bangod sa nagasaka man nga presyo sang harina. Sunod kay Philippine Baking Industry Group President John Lucoa, may gamay nga adjustment sa mga private brands apang wala naman pagbag-o sa presyo sang Pinoy Pandesal kag Pinoy Tasty bangod ang subsidized bread isa ka joint project sa Department of Trade and Industry. Dugang pa ni Coa, bastante man ang supply sa harina sa mga galingan sa pungsod kag dako na nila ini nga pasalamatan tungod ang kinahanglan lamang among pagsunod sa suggested selling price. Nagsungka na sa kapulisan ang driver sang SUV nga involbado sa hit and run incident sa siyudad sang Mandaluyong. Sa press conference kahapon nagpangayos ang pasaylo ang ining driver nga si Jose Antonio San Vicente. Driver ini kag rehistrado nga tag-iya sang salakyan sa security guard nga si Christian Joseph Florarde. Nakagwa na sa ospital si Floralde apang nagabatsyag pa sang sakit sa pila ka parte sang lawas. Una nagpahayag si Florarde nga nagalaw mini nga magsungka ang driver kag atubangon ang kaso batok sa iya. Ginaduso naman ni Senator Risa Hontiveros sa 19th Congress on Sexual Orientation, Gender Identity and Expression o SOGI Equality Bill.
Ginpahay ni Hontiveros ini kadungan sa pagselebrar sa Pride Month sa pungsod. Suno sa senadora, tama ka importante ang SOGI bill tungod isa pa ini sa pamaagi para maproteksyonan ang kinamatarong sa mga miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender, queer plus community. Dugang ni Hontiveros nga handa siya sa pagbalik trabaho kagamito nilang 19th Congress para mapasar na ang SOGI Equality Bill. Ginasiguro pa ni Hontiveros nga ang hagna ang nabase man sa konstitusyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:29. Ang atong balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang Si Eden. Ari na si kumari ko Virgil Legaspi Coloso, kumari to be. Kumari to be. Kumari na daan. Ang kay do ka usik pa sang laway sang may tubi pagid. Dayon nun lang na. Oo, Ang problema, Di naman ginawa makadto. why ko yan sa problema sa dayunon ang pagkumari. Ang problema ko, basi kung madayon ang kasal. Hala ka na, si mo. Madayon na ya. Madayon na ya. Dayunon gani. Yes. Tito, batik ko do lechon baka to mo. Actually, amo Baka na. meron din Amo na ang ginakuha ni sa kay nahatagin ni lechon baka niya. Nang litson baka meron Baka meron. Baka meron, baka wala. Baka meron. Basi meron. Di na tatugane. Amo na nga ginakuha ko yung paghatag ko litson baka. Hindi ko ginakuha nga maninoy kay para nga makagiya ako sa akong ihada kagihado. Hindi amo niyo. Ginakuha ka ng kay may lechon baka. Tapos may entertainer ang mga iban nga mga do left out. Nang way bala sang Ikaw wala ka bangka. Ikaw ga-usher. Actually, damo ka use. So, pangalan na niyang maninoy. Actually, part ka sang wedding coordinators. Coordinators, True. Kaya matawag ka sa isa ka maninoy. Pero diin ka na yun. Magsugod din. Kung kulang pa, springan na. Kadtunod din. Diba, no? Kung wedding coordinator. True. May Flores Alcantara, good morning man. Wait lang. Si Benji Duran, morning. Beggy. Bigay. Abi. Mangod Mo, like mo niya pambasa. Bigay Duran, morning da. Amo nang mangod ko. Tablang siling ko sa imo nga siling ko mag-abot mangod ko bla tagaan ta ka chocolate. Wow, hindi na chocolate. Tingaway pa ko matagaan ka. Ay, ka tagaan. Ma'am, bigay tagain na si Gani. Tagain na si Gani. Kay si Action Boy Duran, very alwan niya mo. Tatlo na kasi man nga nag-abot sa tiwan ng tansa. Wala na siya. Natunaw na. Natunaw. True. Sige lang, pabalik ko na siya danay liwat sa Sa kwan ni mo sa Saudi. Sa Saudi, tapos para mabalik naman siya liwat. Okay? Hangin. Wala sa dala hangin sa Saudi? Kwan ng... Balas. Good. Sumong manugpuli pa ni sa mga guro mga first week guro sang June, July ay. Sumong ka palibog pa ko sang akon nga ibakal bla sang pasalubong. Balo ka magpuli na sang pasalubong ako nagabakal mo. Amo na. So pabalik to. Ati kapalo ka naman na kung anong mga di sa aton, mga dapat bakla. Kabalo na ko naiya ko na no mga pamaklon da. Yes. Kwalan da. Hakot na dangakot. True. Hakot na ako bala.
Dahil na Magbato Malabago, morning man, kag kay Colcol Salvador Esparagosa. Happy birthday ko no, Papi Blessy. She is pregnant. Ay, mongga. Basi, doggy. Dogi ka ni. Doggy ginon sa. Tingnan, Papi. Nga, Papi, nag-pregnant na. papi, nga si Blessy. Tingnan, nag-pregnant na kay Na-pregnant. Papi pa lang. Ay, ganino. Ano ba, si Malong sa lata di. Basi, I-clear Bicol. Bicol. Clear ka call ah. Bebe Gregorio Yulo, kag Lito Dayap, Jonalyn Ninial de Cripito. Sa Macariola, ko ng family dira, ano? Good morning. Antor Cuwa, Macariola. Karen Good Guzman. Sir Celis John Dexter. Si John Dexter Celis, kilala ko niya. Good morning. Sa Kwanisa sa Valladolid. Yes. Namunis lang po gwapo, Ara no? na si Biggie, oh. Kasi bigay ni kag si Grace Ginglo, sila ni upod ko gapon. Oh, tinabatian na taguro nga tatlo nakasimanan chocolate basi mahagado niya kakaron nga shit mapa ano ta danay baka ta chocolate bakli si Eden na Basta chocolate. karon si Gingro nga bakal tatay chocolate. Oh. Stand by na sa dugang nga mga balita. Life extension. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Sa detalye sa Balita International, ginarekomendar sa mga advisors sa US Food and Drug Administration sa otorisado nga ahensya nga COVID-19 vaccines nga Moderna kag Pfizer para maghatag na sa bakuna para sa mga kabataan nga edad 6 ka bulan tubtob 4 ka tuig. Ginapaabot na nga panugutan ini sa FDA kag plano sang gobyerno sa US nga umpisahan ang pagbakuna sa Hunyo 21 sang sining under 5 vaccination campaign. Sa balita negosyo naman, gitpahayag sa Philippine Airlines nga nagpartner sila sa SM Group, SM Advantage Card para ma-convert sa mga kliyente ang ilang mabuhay miles pakanto sa SMAC points, vice versa. Suno kay PAL spokesperson Cielo Villaluna, Shop to Fly, Fly to Shop ang ila sining lifestyle campaign. Sa idalom sang partnership, kada 500 mabuhay miles points ang mahimo ma-convert sa 50 SMAC points. Samtang sa kada 250 ka SMAC points, ma-convert ini sa 100 mabuhay miles point. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 53 pesos kag 40 centimos. Singapore dollar 38 pesos kag 51 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 80 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginsuportahan sa Sharon Cuneta kag Kiko Pangilinan ng ila sini nga bata nga nagbulgar nga miyembro siya sa LGBTQ+ community. Sa pagselebrar sa Pride Month, ginako sini nga proud member siya kag ginapanawagan nga dapat palarehas kag tululupong ang pagtratar sa isig katawo anuman ang sexual preference. Sa balita sa sports, daog naman ang Team Hinebra batok sa Rain or Shine sa nagaparang nga PBA Philippine Cup sa MOA Arena sa siyudad ng Pasay kagabi sa score nga 90-85. Ginpangunahan ni Japeth Aguilar ang team nga may 23 puntos kag 7 ka rebounds. Samtang si Christian Stard Hardinger ang nayara sang double-double nga performance nga may 13 ka puntos kag 14 ka rebounds. Nakuha naman kung may 16 puntos naman, 8 ka assist ka 6 ka rebounds kag 2 ka blocks si Scotty Thompson. Samtang si Arjon Tolentino ang may 11 puntos. Balita espesyal! Good morning and happy Thursday sa atin sa Aksyon
Boy. Yes, happy Thursday! June 16 na kita. Tunga-tunga na kita sa bulan sang Hunyo. Tunga-tunga naman kita sa tuig. Yes. Lapit na lang True. Pila lang ka days to go? Whenev. Galiko na si tito mo. Si Manong ko na si Manong. Mano, tito ko na siya. Manong Jose. Jo Marie. Yes. Jo Marie Chan. hindi Balderrama. Busy pa ta siya sa gwa. Ti Doggy, gidi ako na Doggy. Si Blessy, 1 year na siya. 1 year pa lang, pregnant na? Guro eh. Kung mag 1 year, ang isa ka Doggy, that's equivalent to 7 years mo sa human life. Times 7 na mo ang okay. Doggy nga life. True. Siling, good morning dra kay Kagawad Melchor Baroka Rumbinas sa may Hinubaan. Good morning, niya wala kita na chocolate. Kadamo wala ka sukot sa akong chocolate. Kaya kadamo kong impromisahan. Nante? Kasi ko mag-abot ang akong mga mangod. Dagaan ta ka mo chocolate. Gani. Palari. Guys, wag kayong mag-alala. Palariyo, tatanan na batian. Si Ma'am Bigi, nagapamati da. For sure, manghaga din siya karon sa imo. Kasi local chocolate. Mga honey-honey. Sa mga choco Manila. Oh, mga chocolate. Di may ara tada pala. Ha? May ara tada. Ara kay Lani, ra? Alak. Na-check ko na nagligan. Check mo na. Kaya may inspection mo. May inspection mo. Kita Kung na. sa BGMP, may Greyhound. Oh, Dre, may Inspection man, ikaw ang ga-inspect. Nakita ko like, may choco man ni si Liani. Ang sa ano to gani, ang pikat, to nagtunga na lang. Well, ako to ga. Kalapit to kita ko check. si Bangdan ko nila. Gari ako pa yung pa si Bangdan mo. Anyways, Aksyon Boy, na-prove ko na gid ba lang nga daw ang Facebook, nagaguba-guba gid. Kay gin-open ko sa isa ko pag cellphone, may greetings ning iba, nga hindi ko diya makita, oh. Parehas kay Sir Tupe Purano. Good morning. Yes. Dira kay Ma'am Purano, tunog kag train the family sa Magalion. Pero wala na diyo sa gin-open naton. Oo. Naman. Parehas kay Michael Singolamayen, naga-monitor sa Singapore. Hindi sila makita ya sa diri, no? Wala na naman. Sorry gid sa iba na kay balo ka ang inatamda namon ti amo natin hindi makita bla mga greetings yun bla. That's why nga nag-open man ko diyo. Good morning man, dira kay Manang Lizel Damasco. Dira sa may recreo sa may kay ano bala? Kay Kagawad mo ni Ko Prudente sa Nanunga. Sa Nigaran. Yes. Kay may Mercy dira. Good morning. Kay Manong Small kag kay ano ko da nag-ano lang kuya. Ano ko gid kay nag bridesmaid lang man ko. Ano ko gid kay Joy Prudente. Good morning. Nag-bridesmaid ka gali. Saan ako nag-bridesmaid? Sa before my birthday. Okay. Sige, okay. Base ko always ka lang bridesmaid, ha? Okay lang. Bride ka naman. Lesson lang. Kung may lechon baka ka na. Flora May, dira sa POEA Bacolod. Morning dira sa imo. Kag kay, sa akong friend, kay Glenda Aligonza, bala. Sa POEA ni sila. Okay. Daw head ni sa dito ya sa, I think, Region 7. Morning dira, sa kay Glenda Aligonza. Para may ara kasang lechon baka, i-greet naton si Maninoy ko. Dr. Nanante de Sena. Yes, morning, primo. Yes. Ngayon pa, invite ko to sa Blido, no? Kung nakakuha ni Kuan. Ikaw, pa-invite sa Sunday. Sa Sunday, sige, hambala ko siya. Tapos, kung mag-invite ka natin, total mo retire ka naman lang. Kaya gusto ko makuha lang parte sa mga supply sa mga manok, mga muna bla. Yes, oo. Supplies ang of course sa mga poultry kag mga kasapatan. Kag namin actually Aksyon Boy kay di ba ma-retire sa June 30. Pagka July 1 effective siya din ang provincial consultant on food service. Security. Security. Tibag-o na siya nga ginano, pwede mo so invite buligi ko da invite sa iya sa Sunday para makistoryahan namon ang parte sa food security of course ang probinsya. Yes. Kag kumagadto din sa naton na dala lang sa kanding sa tatlong bilog. Truth. Hindi yan pagdalon sa babaw, ilawig lang tas dalom mo. Sige, ilawig. Huwag pa na, huwag yung binakalderita. Kalaing, gagawin si Maninoy, gagawin. Gagawin niya kanding. Ang balansa ni Maninoy, ano na yung opisyon niya? Ang maganda yung siling ko, ilawig lang. Ilawig lang. Balunan niya man, hilamon. Kaya wala na hilamon mo. Papantayin lang daw sa kwangi, basi matet. True. Ano ang ilawig ya, hindi ang higo. Kanina.
Good morning, Dra. Kay Morning Manimay da, kay ko. Pibo ko da, Dr. Renante Dicena, Yes. who is about to retire but will remain in service. Grabe no, 42 years Action Boy. And 4 no? months old, kag 38 years sa government service. June Dicena, aparente ni Guro, morning mandra, no? Kag good Roberto morning. Ducado. Good morning, Gilek, and happy birthday man kay Lovely Diaz Galido. Alin kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday to you. Morning and happy birthday, Lovely Diaz Galido. Sino pa? Hambal ni M, suon ko kay Ihado, ya kag Ihada, amo na, sa Suon kasa. mo kay Ihado, Abig kay sa Ihada, bunyag lang pwede. na iyang suon. Ay, hindi, sa kasala mo man. Oh. Sa kasala man na. Ti suon ko man gali. Katamo na sa mga kasuonan ko man. Gina Macapasientos. Good morning. Jo sa Marie barangay 29. Macariola Estelioso. Yes, Jasper Estelioso. Nunez from Pontevedra. Kay nanay dangdang da nga naga pantalas ang tahong. Namin nang Gapanala. Gapanala. Namin nang tahong nga tinala, no? Yes. Di wala kita da. Ay, migo ko da Awin Torres sa morning diri da sa imo sa Hinubaan. Sa ano ganay Fukudamachi. Yes, good morning dira sa inyo. Okay, go. Okay, Dilitation Boy, sa mga only in the Philippines. Nga mga? Nga mga statements. Sige. Na. Matiyan. Sa una to, Action Boy, sa pagtulog, sleeping time. Sleeping time, ha. Kung ang iban nga mga lahi, example, gina-compare gid pero mga American mo. Mambal nga, good night, honey. Na, good night, honey. Good night, kids. Mga na. Ang sa Pinoy, Action Boy, i-check to dara yung gate ko na si Rada. Di ba no? I-check to dara yung gate ko na si Rada. Lock na ng kwandan? Ano ba mapungko na tayo kamahigdang ba na? Ha? I-check to dara yung gate. Check to dara yung gate ko na si Rada. Gigda na. Ito na ito na ibi kung na-lock to ng kwandan. Ang mga bitana, to kayo pa si mag-ulan, mambiyan. Kada mo pala, no? Kada mo pasayo dyan sa Pinoy. Ang next Action Boy, arab lang ginsugo mo ang imo utod. Usually manghod, sugo mo, bakal to bala juice or bakal to bala coke. Ay, hindi ko na. Ang Amerikano, mambal, hindi ka? Sige, ako na. Okay, I'll do it. Amo na lang na. Sa Pilipino, hindi ka mag-inom Ako bakal di ka mag-inom Dama mo lang ha. Inom-inom ka di Black Rock eh. Ako rin mo lang bakal. Pero kung manghod, yun bakal mainom sa, no? Dama mo lang karon na mag-abutin ako ang bakal pero mag-inom-inom ganun maaluwak mo. Tapos bantayan ginatod. Hasta magisalakit ang tiyan niya sang inom sang coke tungod lang gid hindi ya pagpatagaari iya nga manghod kay wala nang bakal. Ang gabaara lang manada mo. Morning nga na kay Lolo Dimet. Ay. Oo. Lolo Dimet? Si tatay na muna. Okay. Morning. Dimet Duran bla morning da. Okay. Sa mga parinti na mo taga Kaliling da may aga da. Yes, good morning. Sa Imenya, kay Helen, morning dra sa inyo. Sa mga taga-Bagang Banga, pamilya Tagwan da, morning. Yes, good morning. Kag sa mga taga Yubo, La Carlota da. Yes. May aga dira Ay, sa plano inyo. lang mabalik ta to. Yes. Kaya okay na may face-to-face class na da. Mabalik mo na. Mabalik ko na tong shorts. Mabalik ko na tong shorts yung alam ko mga 4 years ago. 4 years ago. 4 years? Kung 5 years. The mga 4 years. Ara 4 man lang years ago. ginakuan ko man lang gina-reserve ko man lang gina-preserve ko man lang na iya. Good. Amo na iya dapat. Kang ma-identify ko to sa kada may bulak-bulak to sa. True. Napain mo na. Napahin ko na oh. Yes. Ang next Action Boy, example, may party. Party. Mag-pray. Gusto. Mga balang Amerikano, okay, let's pray. Sa mga Action Boy, ikaw, diba? Ay, nga ako, how! Amara. Amo na yun tayo, hindi ba rin? Ya ko gidyaw. Nga ako gidyaw! Kwanto. Matudloan, ay, si ano lo nablaw? Ay, nga ako, how! Oo. Hindi ko nga mo na no. Amo nga nang initial reaction niya. Initial reaction to. Hindi ko yan. Nga ko gidyaw. Si ko ng tuho. Sa mga Amerikan yan. Hindi ko nakabalo yan. Action Boy, can you pray? Okay, let's pray. Ah. Wala durugan mo yung wala. Ay, kung ganyan, okay, let's now pray and let's request Action Eden. Amo na dahil ko muna. Wala. Okay, let's pray. At sa aton yan ang mga di tanay ha, si Action Eden Ako gidyaw. Ay nga, nakalawi ko pala antes, makasugod pa nga mo yung kaya. Matinudloan. Si ano lang to pala, ate, sige, si ano lang, sige. Inakno mo na inyo man. Ang kalabanan na karason ng hindi balo. Oo. Hindi ko balo ya. Oh, hindi ka balo. Ay, hindi ka balo. Hindi ko balo mga muyo. Tapos mambal, ay na, sa ulihin, dali, ano na, ako'y masugod. Sige, ako na lang, naano man ka mo man sa ngalan, sa kamay. Napangamuyo, akig. Kasi,
Sabad sila. Kumayara man niya nga mga pangamuyo nga matyagan ko do nagbugnaw na yan. Nagbugnaw na yan. Ganovena. Huwag na. Ano ni pangamuyo ni Dutingog-tingog. Tanan ngin pre ube. nagbugnaw na ya ang linaga bla. Ninahagpok ang lumpia. Ang linaga galinutan o sibo. Daway pa siya katapos mga di. No? Nyara na yung mga ditod mo nga. Oh, true. Ay, ano siya man, ano siya plano, maguntat siya sa pangamuyo. Uy, man taga sila nga. Oo nga, sala Oh, na. sala na. Ano namin ko ibutang man blangay ng Pakiramdam. alas 12 na blate, nagsubag mo lang. Ayawan pa ka mga danhulat. Natuluan. Yawan ka pa pagkat mo na sa party, yawan ka pa hulat. Ano, Nga magsugod. Nuwas man yagan man. May ginahulat, may ginahulat mo. May ginahulat pa mo. Kay way pa mga lutong litson ba? Kuhan ba? Ginalibot pa. Limot hulat pa litson. Eh, alas 12 midyan, may pataka pa nyagaw. Kaya litson na hulat pati sige na. Agwanta ka eh. Ano yung masugod na pangadian kaya Wala labot sa labo. Lawig mo tinudluan na eh. wala matinunduan na yung nanay kasi hindi mo na sa magpakwan. Oo. Si Kwan na lang gali kay sa Kwan ni sayo. Tigluran na pa. Si Kwan na lang gali kay Kwan ni sayo ng Gani compare pa riyon. Tapos Ano yun? siya nang kisabadista rin sa. Eh siya kay prayer leader siya. Tapos ang isa to nga ara na ganito pistos tubang lumpia. Ay palikod na lang Kasabad sa Pinoy. isa lawagon nga isa nga mga di ka kaya haragis tubangan na mo. True. Kung gusto mo makauna ka. Kinam-kinam ka na sa lumpia. Ara ka na sa una kasi limo pagtapos ko ng pangamuyo. Duwa ko ginauna. Makwa ko ni daw niya. Tiyato kay ikaw ngin lawang nga mamuyo kay kumara Kaya tubangan. palikod ka. Hindi ko yan blood. Kasama. Amo gina action boy sa mga Pinoy, no? It exists. Ang next action boy, mag-agi ang mga friends mo bala. May upod sila bing girlfriend. Hambal sang American. Where are you going, bro? You're going on a date? Na. Sa Pinoy, Fredo laba man to yung buhok upod mo yung kagapo. Fredo laba mo na yung buhok upod mo gapo. Subong ito, nubuo na yung Pre priyaw. nagpagunting si pagunting si Doon po niya gusta. Panglabugay, ganyan pala yaw. nagpagunting siya pre do gapon do laba mo do. True. Nagpagunting do. Tapos syempre, bisan lawlaw na action boy, paglambot sa punta, kung si sa sababe, sinutong namin nila. Sino tong laba bok do gapon? Diba, no? Masiling ang bana nga. Ako na nobyo nga. Mga labutaw na sa mga labutaw man ako pa do Piuon mo lang gani. piuon mo lang gani. Dakpan ka. Sulod to. Tuga pa sang gamo. Ibalik tayo ka sa taguangkan, si Iloy mo. Taguangkan. Ibalik ka sa taguangkan, no? Mga kan masala kagid sa akon sige iyabla. Iya, kita gani. Guntingan ko ito. May laba ka nagdibuhok sa bunga. Hasta na nabilog adlaw na lang na tayo sa sulit. Mako bilong lang adlaw. Hindi, Dason nga taga-away. kwarta. Magsilig nga nubyo nga babes, babes. So, babe, nang manyagata, dito ka sa upod sa laba, buhok eh. Totong laba buhok na. Ako na makaya. Kasabad, no? Awag na no. Kagarot kit bala sa Pilipino. Kagarot din sa babae. Ay, sa Pilipino man. Kay pares na bala sa birthday. Amo man ang common na nanistorya na action boy. Kay Mama Mer, thank you for inviting us. Mga Pinoy, kalapsi mo to spaghetti nila. Tapos duhat duglan. Tula man to ginaling. Nya way matugin pagwang ila salad to. Tuman lang to sa rep. Pagbukas ko ba sa refri? Doto. Di ba pahulom lang to yung salad? Nya do way man to sila salad, pre. Tapos, Mare kay ang mga laki way man na yung malaki sa Oo. pack mo. Mari do way man to sila salad to. Birthday way salad. Wala salad. Ato to mari sa kuan sa sarip pagbukas ko tuto. Isa batay na isa kabalo ka maring nga maabot ko ron si Mayor. Kay Mayor to yun nila yapak. Kaya ko lumabot ko no si kapitan ko no. Hindi sa bisita. Kung anong ginapakaon. So mga But tupad sila balay yun mo. ang iban nga nag-attend hindi ko yun salad. Hindi sila pwede sa salad. Unahon na, kung may sobra. Ay, may sobra pa di ipanghatag to danay. So kinanglan para maka-attend ko parte ka makakaon ko salad. Pauli-uli Madlagan ka ko gamay. na kapitan. Oh, true. Tama, witty. Amo na ng sabat. Madlagan ko na kapitan or mayor. Easiest way makakaon ka salad sa party. Madlagan ka kapitan or mayor kaya kinandag-on mo gid. Yes. Ikaw gid ang kapitan or mayor. Makakaon ka salad. Or else wala ka salad. No? Simple lang. Ang next action boy, kung may ara sang gwapa, bala nga utod, ang imo sining friend, sa mga lalaki. Hamba sa mga Americans, sabi sa iba ng Your sister's beautiful. Yes, very beautiful, Yeah, very beautiful. pretty. Sa mga Pinoy, bayaw! Dali, di bala. Bayaw, dali bala, bayaw.
Bayaw Bayaw dayon. dayon, di ba, no? Sina difference sa mga advance. Kung ano yung mga Pinoy, yung advance, kung ano sila yan, ang advance thinker Tinkerist. na sila yan. Yes. Hindi mas sila overthinker, kundi mga Advance advance. lang. Bayaw! Bayaw na Anong bayaw ka muna? yun. Ah. Si mama to ka. Ah. Kami. Bayaw! Nya may kuwan di mo, may kuwan di dala di kay mamaw. Ma! Mama. Advance. Mang! Pungko yun. Ang next action boy, nagkilat. Kilat, oh. Hambal sang American. OMG, it's so scary. Hmm. Hambal sang Pinoy. Dili, apat siya tong TV ka, mga espiyo, tabunin ko. Ang mga espiyo, tabunin. Natabunan, espiyo, kinaamag sang kilat. Ginaamag si kilat. Hindi, actually, espiyo sa daguob na iya. Asa daguob. Daguob. Ang balila pati kilat, pag action boy, ka mga Ang TV, has kilat eh. cellphone, pagin. Tiyan, tsaktugin man ha. Sa balay, pag hindi action boy, di ba kilat? Ah. Pati ang TV, tapos pang, ano ka mo nang pang, Pang nang, wisik. nang sang langgaw. Bisik sing langgaw. Ganit Kaya yan. sa una kay lula mo na. Doon. Kapag wisik, magpangilat na pa nag-uod. Si lula kalibot, tas bilong ka balay. Kapag Kagapang wisik sa na langgaw. langgaw. Ano mabulig sa langgaw? Anong scientifical? Masinadlok ang kilat kay nag-uob sa Aslom. aslom. At hindi mo na kinanlan langgaw, maamo ka na lang. Adlok sa sailok. Di ba kung gaulo ng ulan, wala magigapaligo, mayo ang kalabanan mo. Amot sinyo ay. Ang kalabanan, wala ko di labot ya. Mag-ulan-ulan, ang kalabanan, wala kapaligo. Oh, Dito mo julo aslom na, kung magkilat, itaya mo yan. Kasabad, Amo na. pag balay ng tupad balay nyo. La, abi ko sa langit lang ang dulom, pati bakit may dulom, bakit? Ilok mo ka dulom. May dulom nga ilok ka. Kasabad. Sige, abuson na niya. Ang next action boy, nagbakal sa Changi. Di, wala kambyo. Wala si Silyo. No, wala sinsilyo. Hambal sa mga Americans. Okay, just keep the Just keep change. the change. Okay. Ang Pinoy, di kambyo, ilang ko na dulce. Yawa. Ang piso ko na di dulce na. Meron nga nga may kambyo sa nga 2 pesos. Di siling sang naglian nya way ko di kambyo nang ari lang dulce 2 pesos. Ati dala ko ay man eh. Pagkadaso niya nga balik, baka niya pila na kuana niya 8. Sipa niya 8 ka dulce niya. Ambal ko ginawa. Nga mo na, no? Di kambyuhan mo ko rin dulce, di kaya magbaton kung bakal ko dulce. Nga mo na, pwede sila kakambyo dulce, kita hindi ka bakal dulce. Hindi ay mo tingin na nga, ginta tagay ka na dulce nga kambyo mo, kundi magbakal ka dulce man gamiton mo. Gani. Ano naman, hindi. Unfair. Ang next action boy, summer getaway. Mambal nga. Did you bring your sunblock? Oo na. Okay. Ang Pinoy, may plastic ka na da para sa basa. Diba? Mga nanay. Teka, may plastic ka na para sa basa. Mo ako naman may imos ka na sa basa. Mag-impon mo naman to sa mga bala na magbinaho naman kami tagip-tip tong bayong. Kuya kita panumdum mag-ilitom ng bata at sang painit kaya sa sunblock. Gani, di ba, no? Ang paminsa rin yung plastic. Kasabad. Nga mo na. Yung mga basa. Basta, matagip-tip po ng bayo ko naman. Wala kang itang mga Pinoy nga daan, kundi andan nga daan sa plastic mo. True. Sa mga party ka namin, plastic May ka na. plastic. Tanan, Sharon. No naman. Ang next action boy, wala ga reply ang imo sining your girlfriend. Hambala American. You busy, babe? Take your time. I love you. Mga Pinoy, Di ka mag-reply? Sige, salamat na lang sa tanan. Isan nga gamulo mo to yung ubra yung isa. Ma-reply ka sibo. Sa mga reply na may problema lang ng mga bayi actually mo. Nga naman niya ako yun. Wala ko dalaga ro. Ano, kay kung ang babae mag-text o magtawag, nga way mo ginsabat, kag way mo gin-replyan, mangakig na siya. Pero text si Moy kag kuan na reply or kuan sako ko ano sako hindi kigatawa hindi kigkakwanda bisan mag-reply lang. O may sample pa na. Oo, may sample na dali na mo hindi kid makaamo na ano kay mo yaman base ko ano ka naman May ano pa na action boy, may sampulan pa na hambalan nga. Kapos yung na. Hoy babae, buhi pa ko din. Kung sila ka muna. Di ba? Hindi kagikakuan ano ka sako araw-araw na imo ya base kung ano ka naman. Pero kung ang lalaki manawag kang mag-text, hindi ma-replyan, mas lalaki. Makaking. Dahil way kagatawa, reply ka na, nano kayo, ikaw lang sindi ko ka sako, man to sa, ikaw pa nang tinggal niya. Aking mangyapon, bisan sa diin nga aspito, Di aking. ba pa daw ang lalaki?
Perdigit, na. di ba? Ay, kaluoy sa mga... Kung hindi mo sila ma-replyan o masabat, mangakig sila. Oo. Pero kung sila kan hindi ka reply, hindi Mangakig ka sabat, man. sila mangyapon mangakig. Kaya ang balon nga hindi kitsindi. Kaya Oh, kita hindi yung ka- bro. Kita mong kinuwanay, sako-sako na to, ang mga kuhan pang imo. Ikaw yung unahon ko. Kunaon, tagid ka. Kita ko nga marites mo. Ikaw yung unahon ko. Galing ka. Sako mo na to sa kutso-kutso. Ang next action boy, ang last but not the least. Hmm. Nakakita buang sa dalan. Hambal sa American. Poor guy. Dili sa ato. Sa una bala ko noon ng teacher sa alam na sa kung sa una sulong abutan na tamaan ka na buang-buang na saya. Kadamo pa bala sa Kadamo siyang history. Oo, kadamo pa sang history. Akong simple lang ko daya. Ano? Makita ko bibuang ng kape pa no way bala mga largo way mo na. Ngoy kaluluoy man no abuso pelidos. Alam ko lang. Wag naman sana. May lahi kami bala ka buang. Mabalaan mo na action boy. Ba't silingon pa rin mo? Mabalaan mo na ng action boy kay tapos ni kung mabuang ko kay tapos ni bigwasan ta. Hindi ikaw ya. Ay hindi ako gali. Hindi ikaw ya kundi nga parinti mo. Parinte ka lang. Sige, kaya para clear ta bala. Maklear ta mo lang. Sige. Clear ta. Dasa masabat ka man dahil na ito nang binul na Duran. Alam ka. Parintihan na ito na. Sino na yan? Malay natin. No? Yan, di ba? Yes. Ang Sige. mga action boy. Only in the Philippines. Mga ka-aksyon, ay happy birthday ana gali kay Ramil Badyan. Karon nga adlaw. Ay migo Ramil, happy birthday sa imo ha. Happy birthday to you. Dami ning iyakuan mo ng ano kanina, ang nadumdum ako sa una daw ang ulo blas ang kuan sang baboy lechon ba. Oo. Tapos ginaano? Naprito? Ano man? Basta namin isa sa mo ni do. Kaya? Tilaw ko ni muna mo do namian ko. Happy birthday dami ko Ramil. Standby na kita sa Action Hotline, direksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.